Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun tag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadang pilihan Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga. Sing a song and light up the lights. We need to make this Christmas bright. Hang your favorite dream on a star. Wish upon it Christmas night. Sing about the better things, the friends we have, the joy they bring. Hang a dream upon a star and wish it Christmas night. Peace on earth. Ayun nga po naman sa itong mga palagay mga tagpalamati, yan sa pagpangamusta naman ni Tito Wilma para sa tanan-tanan kids. Sa karon nga adlaw Biyernes, Setyembre 25, 2020. Katapusan nga Biyernes sa bulan sang Setyembre. Biyernes na niya, ha? Sigwas Sabado na naman. Kadasig-dasig sa nga itong mga inadlaw. But anyway, ang itong magpapamusta sa inyo po nakapanyaga na ano ang itong sudan dira. Ano nga itong saluhan sa itong mga lamesa. At samtang kamudira nagkapaunay-unay kag relax. Siyempre, inyo ko busman nga lagad si Tita Wilma, ari naman po sininga hapon. Magalingaw naman sa inyo sa ato na itong nga lalantunon ang pagbasa man sa itong sulat sa sininga hapon via messenger halin sa kaiping naton nga isla. Kaiping nga isla sa Negros or somewhere anong mga isla sa malapit sa Panay. Ang ila sini dialect is Bisaya. Kag amo na nga itong letter sender karon nga nagaproblema man sa iya sini sitwasyon sa iya pamilya. Mapanguli na karon ni Tito Wilma. Kag ang aton man ipambit nga tips sa inyo karon nga hapon kung kagapon saging nga sambat. Ano pa bi iban nga mga kararuton Tito Wilma? Kamuti. Dumduman kong kamuti. Okay, i-share ko na karon pa ng mga kayuhan sila nga mahatag sa aton ikaayong lawas. Pas ang aton man ginahulat tagsa kahapon ng itong tagsa kahoroscope. Ganit relax lang ka mo dara. Samtang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma upod ninyo sa sini nga programa This is My Life tugtugtak na stress sa inyo mga radyo. Sa inyo mga radyo 684 kHz kita nga mag-off the night. Kag sa mga may internet connection, sa mga may wifi, syempre ganay kita sa FB Live. Paagi sa Facebook page sa Action
Radio Bacolod. Magluwas sa itong mga live mga programa. Siyempre, ara man ang aton dira sa nahambalan naton mga updated man nga mga balita nga nagkatabo diri sa siyudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mga balita sa bugos ng tungsod kag dalag ko nga balita man sa bilog ng kalibutan. Dira ninyo magkita sa amon sa ni Facebook page kag ang kabugusan gid sa mga natipon ng mga balita bilog nga adlaw ara sa amon sa ni website. Sa website ng Action Radio Bacolod. Pwede ka mo sa login sa www.actionradiobacolod.com.ph. Taga mga kauturan naman natin nga ara iya sa YouTube. Yes, pwede lang kita gyapon makaupdanay pagi sa Action Radio Bacolod. Basta search nyo lang updanay kita da ni Tito Wilma. So, gana-relax lang ka mo dira. Pag ano ang mahambal na naman ni Tito Wilma, reminder sa gihapon sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Sa aton padayon nga pag-away sa pandemic nga COVID-19, padayon man nga pag-isa naton kag pagsunod sa mga pagsulundan para sa ikaayong lawas para maging safe kita, ang mga restrictions nga ginapahimo man sa aton nga kung in kaso por kaso magawa kita sa aton tuloy-an, kinahanglan may face shield ka mo, may face mask, tapos may face shield, may alcohol ka mo nga dala-dira, magluwas man sa alcohol, ballpen, kung kinahanglan ninyong ballpen sa inyong kaladtuan, basta importante lang kaladtuan, pero kung wala, di man ka mong shadow nga kaladtuan, pahimunong na lang titawe, no? Pero diri sa siyudad sa Bacolod, ang mga nagagawa MWF pagi sa ila ni home quarantine pass, kuwanan nyo na na inyo mga kinanglanan kay boss Rodo, hindi ka mo kagwa pagka Domingo, hindi naman ka mo kagwa mo, di ba? So, kuwanan mo lang na sa luhay na itong Sabado Domingo para pagka-Lunes na naman. Okay? Yes, Tita Wilma. Kag sa gamay na itong mga update, ara man. Sa update na itong dariya sa siyudad sang Bacolod. 95 na naman ang bago na nagdugang sa gabi. So, ang kabugusan natin is subong sa siyudad sa Bacolod sa confirmed cases is 3,515 sa COVID-19. Kag kahapon 3 ang patay. Dili na sa siyudad sa Bacolod. Ay sa probinsya naman sa Negros Occidental, ang bago is 62. 62 ka mga bagong mga kaso sa COVID-19. May kabugusan na subong ang probinsya sa 2,844. Wala sa napatay sa probinsya kahapon. Pasalamat man kita sila. Ang recoveries nila, tuman man kadamo, 143 ang bago na mga recoveries nila. Kaya sa bugos naman sa Pilipinas, nagahamboy na sa 300,000 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 kaysa subong sila Tita Wilma 296,000 296,755 kag sa bugos naman nga kalibutan 32,411,415 sa nahambalan ni Tita Wilma kita padayon man padayon, kaya abisan magkainan, no? Hindi tayo mag-say, hindi na kuya titawi. Hindi tayo mag-siling, bahala na kung paano, hindi kita maghambal bahala sa atong sitwasyon. Kinahanglan mag-aksyon kita, kinahanglan buylugan naton, magluwas ang aton mga aksyon, kinahanglan din naton ang pagpangamuyo. Para kaluyan kita sa mahal ng Diyos. Hindi naton mabalan pagbugtaw naton sa isa kaadlaw. Yes, salamat din Ginoo, di ba? Hindi kita kapakot. Concern mo kita sa atong sang Ginoo kaghatagan sang katumanan ang atong sinigi na pangayo sa iya batok sining away naton. Never surrender. Go lang sa pagpangamuyo, Tito Wilma. Kahapon nag-promise si Tito Wilma ang dalagan sa atong panahon. Igo nagsiling sa atong nag-chat sa atong tawi. Ay, so sorry, nilipat ko. Charge na lang sa edad ni Tito Wilma. Well, anyway, sa karon ng update natin sa dalagan sa atong panahon,
ining low pressure area kon LPA. Amo ini siya ang magadulot man sa mga pag-ulan-ulan karon nga adlaw sa dako nga bahin sa Luzon kag Visayas. Di ba Tito We? Amo ini siya sa karon ang ginabantayan o kung ginamonitor man sa pag-asa. Ang LPA, na siling na naton, katapusan siya ng siklatan sa kalayuon nga 615 kilometro sidlangan nga bahin sang Baler, Aurora. Kaghambal man sa atong Weather Bureau, may duha ka senaryo. Duha ka senaryo ang ila ginatanaw sa bahin sang low pressure area. Ang una, may posibilidad nga matunaw ini within 36 to 48 hours. Ang ikaduha naman, posible mangin isa ini kabagyo. Tungod nga ara pang LPA sa kadagatan sa Pilipinas na sa weather forecast karon nga adlaw ang Mimaropa, Calabar Zone, Bicol Region kag Western Visayas ara kita dira makabatsyag o maka-eksperyensya ara subong na matamat nga nagagal o mga ton kalangitan ina magadulot man sa mga paglap-kalap nga pag-ulan bangod sa low pressure area kag habagat. Kag ang nabili naman nga bahin sa aton pungsod maka-eksperyensya man sa panalagsa nga pag-ulan dulot naman iya sa localized thunderstorm. Di ba Tito We? Ang temperatura, sa temperatura lang tatawi, kada hindi tama kainit ang ato mabatsyagan, humalin kaina, although nga nagsilak si Haring Adlaw, di ba? May kainit kitang nabatsyagan, pero kanami nga kainit tungod may pagka mabulubugnaw, inatungod nga panahon na sa matugnaw na ito nga panahon sa karon mo, di ba? Ari na kita sa wet season, kag, balaan mo panahon sa Pasko na. Abaw! Okay, atong temperature nga mabatsyagan, nabatsyagan nato naman kayo sa kagaon, it's from 24 degrees to 30 degrees Celsius. Kag si Haring Adlaw, nagbutlak, nagpakita sa iya kasanag, kag nagpabatsyag sa itong sa iya kainiton, humalin alas 5:45 sang kagahon, kag siya magatunod karon sa hapon, alas 5:50. Sang hapon, amat-amat na nga magadulom. So, sa siniya nga tiyo na, amat-amat na ito na experience nga medyo malawig-lawig na ang gabi sang sa adlaw. Katimprano pa, wala pa magkagat alas 6, madulom na ang kalibutan. Di ba mo di man na sa palapit na sa Pasko? Okay, sa pila man natin ka mga updates, are. Natungod ni sa mga Pilipino sa palabuton iyang Pasko. Kalabanan sa mga Pinoy, o kung 52% sa mga Pinoy ang handa iya na maghugot sang ilapaha o kung magkinot sa karon nga panahon sa Pasko, kay base man sa bag-o iya nga research sa Global Financial Comparison website nga founder.com, na 52% sa Filipino nga nagaedad 18 paidalom o kung may katumbas ng 35.5 million katawo ang plano nga magbuhin sa ila galastuhon nila na sang average nga 31% iya sa Pasko. Kaya kumparar iya sa gasto sa nakaligad nga Pasko nga sa diin just to 7,000 pesos per person o kada tawo nga nagakahulugan ina sa paggasto sa 11,781 pesos na lang nga mas manubo iya sa 5,219. Diba? Kalakip naman sa pinakamanubo iya nga plano nga magtinod sa Paskuan. Di kay kabaluto yun sa Pilipinas, siya ang may pinakalawig na selebrasyon sa Pasko mo, diba, Tita We? Yes. Ang Australian, 37%, sa Swiss, 39%, kaya mga Americans, 40%. Mga service provider na. Okay? Kag, sa inyo, hindi mo nakita ko gani nga nga ginpakita mo lang ilang Christmas tree, ahay may nagakabit nga face na, amo na yan, kay tikwa mo, amo na ni normal, mga, ang pagka-creative bala sa mga Pinoy, no? Ara, yun. Although na ara, ang Christmas tree, kung ano madumduman nilang ipakabit, amo na lang na anay. Okay? Yes, ari naman sa mga
naga-ihaw san baboy, nagabaligya san baboy areho, ha? Hindi kay nakaangkon sa bagong nga outbreak sang ASF mo kanining Asian swine fever, no? Sa inyo mga ginasagod nga mga baboy, ini nagwa sa anong ka mga probinsya. So, hambal naman sang Agriculture Secretary si William Dar, ang new ASF outbreak nga ini, nabalhag sa mga probinsya sang Pamati, Laguna, Albay, Quirino, Batangas, Quezon, kag Cavite. May lang wala dito atin sa Visayas, no? Kag sa record man sang DA, July 31, naka-record sila sang, sila Tito Wilma, 316,637 iya ka mga baboy. Ngaging paidalong sa kaling sa 28 ka mga probinsya, siyam ka mga reyon, 262 ka mga syudad, kag kabanwahanan, kag siyempre 1,119 ka mga kabarangayan. Una, ginimo nila para mapunggan ang pagdamo pagitsang kalitan sa ASF, no? Kaya ang gobyerno nagpatuman sa istrikto nga mga protocol sa dalagan sa mga pork products kag live swine, amo man ang pagpatuman sa surveillance, containment, ang pagtapna, quarantine, kag taling sa mga lugar nga napamatundaan iya nga may ASF. So, hinay-hinay kita sa pagbakal sa mga produkto sa baboy na aton man ginakaon. Ha? Hinay-hinay lang din. Pero maging klaro ang Department of Agriculture. Ha? Makaangkon 38 days na kakulang sang supply sang baboy sa pagtapos sang karon ng tuig. Kaghambal sang Department of Agriculture nga ang ASF nga ini hindi iya makalalaton. But silingon, hindi siya makalalaton sa mga tao. Yeah. Klaro lang na ito, di ba? So, ina lang ang gamay-gamay, pila naton iya ka mga updated, no? Angot man sa nagakatabo sa iton palibot, kag syempre sa iton mga gina-consume adlaw-adlaw. Ganyan, relax lang ka mo dira. Ang aton anay galingaw sa inyo sa sininga hapon, ang aton matahong nga lalantunon, from Tom Jones, the music played. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw. Played para man sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Nga nagawpon kay Tito Wilma diri sa This Is My Life karon niya nga hapon. So sa ito man dira mga late tuners, mayong hapon lang sa liwat sa inyo, ha? Siyempre, of the night, kita yatugtog technology stress, gini-relax lang ka mo dira. Okay, si Tito Wilma magabalik pagkatapos man sin sila ka mga importante nga mga commercial. Ayo, ay Tita We, good afternoon lang sa imo palihog lang ko greet sa akon birthday subong wow. Sa akon family sa handumanan salamat kids. So, kay Franklin Telohio, happy birthday sa imo. Mapaamo ka na. Maria Luz Grijaldo Macuna, hello to we, good afternoon. Rudita Trinidad Cruzet, good noon tawe. Okay, mayong hapon watching live kami diri sa Barangay Carabalan, Himamaylan. God bless always to Wilma from Bing Superal, Calanza, Emesino. Madamo gid nga salamat sa imo. Miss Heaven, good afternoon. Salamat man sa imo. Kag mayong hapon ko do Miss We. Miss We. Salamat nila. Kag magluwas sina Tita Wilma, kay Rinan Aloro, Rico. Hello, Tito Wilma, mayong hapon. Greet ko lang family Rico Aldea Alora Aguirre Junco. Thank you. Ga-monitor lang kami diri sa imo program. Sa sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castillana. Thank you, kid. Okay. John Rick Sua, Action Radio Bacolod. Salamat man sa imo. Hello, Tito Wilma, mayong hapon. Kamusta na kamo dira? Kabay nga ang Ginoo. Magpakamayo sa inyo tanan. Pakigreet lang ko gali sa akong tiyo nga si Choy Arsenio Raduk sa tapi. Choy, kabay nga ara lang kamo sa maayo nga kondisyon. Halinida kay Reggie Talido Raduk. Yes, and Nining Malu is watching. Hindi na nabala pagmunwa, balaning ginawa. Tanan na ikaw sa inyo, duwadala ni Dr. Larry. Thank you, kid. Good PM, ka-monitor lang ko. God bless. Jose Mungcal Torilla. Good PM Action Tito. We're always watching it. Japon from Celine Holmes. Keep safe lang Japon, Tita We, ha? And may God bless you always. Likewise, Miss Virginia, ay Tita Wilma mayong hapon, pakigwit sa mama kag papa ko, ngagapungko, kagapamati sa programa nyo. Monitor lang kami diri sa sitio Kabungbungan. Na dubli. Oh, well, anyway, okay lang Rinan Aloro Rico. La Castillana na. Hello, Tito We. Wait lang si Papa kag Mama. Kag mga apos, kapamati sila subong Jennifer Ancinco Lizades. And the Jean Officer, thank you, kid. Good afternoon, Tito We. Monitoring always. God bless us and keep safe all. I love you. Thank you, man. Eddie Laos, good afternoon, Tito Wilma. Ari lang kami Japon ni Nanay Isabel. Aga pamati sa imo. Always gino. Mayong hapon lang dira sa inyo nga duwa. Maria Cecilia Pabon Jimenez. Good afternoon, ma'am. Salamat man sa imo.
afternoon man. Arte Rajput, ari naman, may nagsulod naman diri sa aton, nga manuglapugi sa aton chat room. Maria Cecilia Pabon Jimenez watching live. Mayong hapon dito, Wilma, paki-advance greet sa akon pagkaisa nga gwapo. Si Bing Radok, birthday niya sa October 3. Kabay nga makalagaw kami or sila kag birthday kon hindi nagid-lockdown sa Bacolod. Kag sa kay Choy Arsenio Radok tawa. Thank you, God. Bao nga mga anak. Ang gustohon taman, let's pray kag let's obey sa tanan nga ginapahimo nila para sa aton kay para tanan sa aton kayuhan. Okay. Karon naman dugay-dugay sa aton greetings. Relax ka mo dara. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Okay, ang ito na Dr. Alfred's Pure Medicine Tea, Yes. Ang isa ka mga produkto sa Dr. Alfred's may Philippine Bee Fund kay USFDA seal of approval. Ina iyang 100% pure mango tea natural kag 100% pure organic, di ba? Sa itong mga kauturan nga may problema sa ila sinibaga, let's say may lang infection kamo, may pulmonary disease kamo, ang nasuwasto nito sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Okay, ang basahon ni Tito Wilma, halin ini sa aton messenger, na kung makita ninyo medyo malawig-lawig, pero tingwaan ni Tito Wea, nga makalagas kita. Hindi ko man ma-mention na nga matudtod siningangalan pagi sa iya account. Guro nalipat lang niya sa magbutang sa nga, but anyway, nakapadala na niya before mo na, so ikaduhaya na niya padala sa itong sa iya sinisulat. Ang iya sinimensahe,
kuligan yun ako sa pag-intindi kan may lakot ni siya nga nga itawe nga Bisaya nga may pero makaintindi man tayo jutay pero kinanglan may guidance man insakto man kung ano sakto man ang pag-intindi ni Tita We kabalo ko ikaw ga pamati kay gusto niya amo sini nga adlaw kasan o pa nagapangabay kasi lang ko ta lang schedule na so ara na kang nag-okay man siya mayong hapon lang sa imo kag sa pamilya mo ang iya sinisulat na gasiling hello Tita We maayo na hapon po sa imo kag sa listeners sa imo program kada hapon basta ari lang ako sa isla Jeremy gid ako nagapamati sa imo program pangduha ko na ini nga pag-share sa akong problema sa imo. About ini sa akong mother, Tawe. Tunaan ko sang gamay pa ako, suguran ko sang gamay pa ko, naluoy ako sa akong mama, kung gaaway sila ni Papa, kag kung maglaba, wala inugbakal sabon. Kaya si Papa na lang manglaba sa amon mga bayo. Wala sabon-sabon. Buti sing ganun, naluoy siya kay mama niya, kung gaaway sa ni Papa ya, kay kon manglaba, wala inong bakal habon. Ganun si Papa yan na lang ang panglaba na wala sang habon sa ila sini mga bayo. May cry pa na di not. Kaya sa bata ko, naisip, o kung sahuban ko nga paminsaron, diretsyon ko na lang gani sahuban ko nga paminsaron, pangita ko na makabulig sa akong ginikhanan. Nagapanguha ko graba, balas-balag, di ba? Nasa gravel, nagraban. Nagapanguha ko graba para makabakal kami asin, gas, kag sabon. Gapangahoy ako, panggatong namon. Sa abot sa akong panumduman, dili ako suwail na anak sa We. Honor student ako since elementary till high school. At talaga ako second year college. Nag-stop ako. Kay grabe na amo. Kay Wato tawe. Kay Wato ka piligaduhon? Yes. Nagsugod lang ang problema ko. Kang nagsuay ining akon anak na panganay. Sayang tiyo. Nga amon bunso tiyo. Amo sa ganun kamanghuran niya nga utod sa batang iya bata. Kay iya man ginhimuan istorya nga nahilabtan na daw sang iya katrato. Gets nyo? Nahilabtan na siya sang iya boyfriend. Nangunapin akong iloy sa among bunso. Nag-apin ang iya iloy sa kamanghuran niya nga utod. Ginaway ako niya kag damo siya gibuhian na istorya. Nahas sa subong, ginadala-dala ko ang kabug-at sa akong dughan. Ay, dili paghilakday, oy, na? Kaya ang iya emoji, di ba naghilibion? Kaya balo ka tawe, ako ang nagasuporta, maski di kontra ako ni mama. Wala ko sila, ginapabayan. Suportado ko sila sa buga, financial, nanay. Immediate family namon, ako ang iladalaganan, gamulig ako tawe. Ang hindi ko gidmabaton, ang iya istorya nga sa tanan daw na mga anak, ako ang palabato, saksi ang Diyos tawe, na wala ko inamahimo sa akong ginikanan. Palangga ko sila. Di daw siya mag-zero sa akong maakig, damo ko kwarta, kag hindi na daw mabalik sa dati ang amon relasyon. Kasubong sang salamin na nabasag na tawe. Intindihan nyo, away sa iya iloy, naghambalang iya iloy, nga hindi na magbalik ang ilamay nga relasyon do pareho kuno sang nabuka na balanga kristal or let's say sang espiritu, no? Okay. Anay ba ina niyang ihambal sa akon ta? Sa subong padayon ako, nagabulig sa ila. Kaya gusto ko nga hindi sila magproblema.
Kay mga gurang naman. I need your advice, ta. Thank you so much. And God bless. Ikaw man. Hindi ko lang ma-recall kung ano ang imo ginpatawag nga ngalan before, no? Sa una mo nga sulat nga ginpadala diri kay Tita Wilma sa This Is My Life. Pero may dumduman ko ang problema mo the time. Di mo ba tawgunta na lang ikaw kay Nene, no? Nene, no? Si Nene, si Nene, parang isa ka isla, malapit sa Panay nga isla, no? Dira na yun. Basta Bisaya ang ila sining dialect, no? Ang sitwasyon nagapakita na may hibubunot ka, no? Na kay sakit sa buot sa imong inahan. Malsak ba? No? Galain na imo buot sa imo iloy tungod sa mga istorya nga ginahimo pati sa imo tungod sa mga istorya nga iya man din kompormihan nga ginapalaptas ang inyo kamanghuran nga utod, no? Sakit ko ng bata mo nga babayi, mo ang istorya maguba sa tawo, apisado ka nga ginikanan. Pero nakita natin kung anong papel mo sa pamilya, Nene. Na? Pasalamat sila nga ikaw ang nanging utod nila, nanging kapamilya nila, nanging anak ni mama mo. Kaya kung iba na ilang nga klase sa mga kabataan, bahala sila sa ilang pagpangabuti. O galing may balatyagon ikaw, nga bambinatsyagon sa imo pamilya, na hindi ka makapabaya. Pasalamat kita sila. No? Nagapamangkot ka kay Tita Wilma kung anong maayo mong himuon. Ari lang yan. Ikaw ang kinahanglan nila. Ha? Ikaw ang kinahanglan nila kag ikaw lang din makabulig sa ilang sitwasyon. Gani ikaw ang dapat pagin nga magpasensya. Ano na himo Tita Wilma nga ako pagin magpasensya kay amo ina ang papel mo sa kabuti. Ang tao ko nung bulahan ang tao nga nagapaubos, bulahan ang tao nga maalwan, bulahan ang tao nga nagasakripisyo kag nagaantos para sa kaayuhan sa ilang pamilya. Pero hindi lang sila nga nagahatag ka lang nga nagahatag. Kinahanglan magpabatsyag ka man sa ila, nga pareho lamang ka mga tao. Kung ano man ang mga istorya nga ginahimo sa imo utod, malain para sa imo bata, sabay ida siya. Sabay sila. Siguro natural malang na si mama mo maaking sa imo manhod. Ha? Pero hindi na pagsapat ha. Kung nga amo ining imo nang yung papel sa inyo pamilya, may rason ina. May rason kung nga amo ina ang krus, amo ina nga problema, amo ina nga responsibilidad ang ginahatag sa mahal nga Diyos sa imo. Nakita ko ang imo pagbaka-baka sa imo sa imo Facebook account, ha? Ang imo pagnegosyo, pagbaligya sa inyo dira produkto sa isla nga ina dako nga bagay, kag dako nga bulig para sa ila. Tandaan mo lang, nga ang tao nga mainantuson, mapainubuson, mapinalanggaon, maalwan, padayon nga ginabugayan sa mahal nga Diyos. Gani padayon na lang ang imo mga maayo nga ginahimo para sa ila, magpabatsyag ka lang nga tawo ka man, pero hindi sobra-sobra na makigyaw-yaw ikaw sa ila. Kasi nga, nag-gets mo ang kabal ni Tita We, nga makigyaw-yaw, ang magbato sa ila balahang balanay sa mga wala pulos. Tapos kung kaisa pareho sa iban, nga maaway pamilya, bisang gani mag-utod, mga magpariyansihanay, gaaway, online, nga malaway ina. Kalaway tungod nga, isa ka mo ka pamilya. Kamu nagabinukaray dira sa inyo mga tanan-tanan halin sa utang, tanan sa mga utang nga kabalas na, halos sa nga wala ka mo makahibalo, isa ka mo kapamilya,
ang huyak sang isa, huyak sang tanan, mantigbukaray ka mo, sinong guba ang tao nga nagabasa kag naga-komento sa inyo gina-post? Hindi, kamo sa gihapon. Ang mga nagabasa dira iya may ara nga nagapabasag sang ila concern sa imo, concern sa ila sang kaaway mo nga kapamilya mo, may ara iya nga ba nagagatong pag inya nagagatong si nagalala man kag nagadako ang problema sa magpamilya. Pero ikaw, may pagtuo sa mahal nga Dios. Dako ang imo pagtuo kag pagsalig sa iya. Nakita naton ina sa imo pagpangabuhi kag sa imo kinaugali. Gani nene, yung tawag ni tawi sa imo kay wala mo na mention dere ko na anong itawag ko sa imo na basta makadali na asa nga ba ko kag syempre hindi nami kay hindi ko gusto nga gatungan ang problema nga nagapatunga sa imo kag sa pamilya mo, sa imo, sa utod mo, sa iloy mo. Palanggaalang si mama mo. Pahanunuti si mama mo. Ikaw, mama man subong, sa palaabupon, mangin lola man ikaw. Muna siling bala kong kaisa, masakit man ang ginahimo sa imo, antusa nga pilit, pero kung sobra-sobra na, masiling ka man agoy, kag mag-react ikaw, kag ipa-intindi sa ila, na sala ng ila ginahimo sa imo. Diba? Okay lang. Pagkaya pa sang powers mo, ang pagpasensya, masarangan paghihapon mo, nimo ang pagbulig sa ila, go. Pero kung sobra-sobra na, kag masakit na, amo na mo yung ginikanan kita, may lang sila na, bilang ginikanan, bilang iloy, okay lang, ako lang sakitan nyo, ako lang balatsagon, ako lang pasipalahin nyo, never ang bata ko, kay panginmatsyan ko ina. Di ba? May mga iloy, may mga amay nga nagahambal sila. Kag may mga kabataan man nga nagahambal sila. Ako lang bala ang inyo pakalain na, ako lang balang komentahin ninyo sa mga malain, hindi lang si nanay ko, hindi lang si tatay ko, kay makita niyo, di ba? May ara sila nga mga hambalanon. Gani sa imo, ang maayong kabubuton, ang maayong nga balatsyagon, ang imo dako nga pagtuo sa mahal nga Dios. Padayon nga, iampo si mama mo, ang mga utod mo, nga kabay, matauhan sila ba na, makabuklat sila, kag makabatyag sa matudtuod na sitwasyon sa inyong pagpangabuhi, nga kung wala ikaw nagabaka-baka, ano doon sila? Tandaan mo lang, ang imo ginahimo, ginabuligan mo sila sa adlaw-adlaw nga tanan, ina sa mga bagay nga kinahanglan mo nila adlaw-adlaw. Mga bagay nga ina, nga sa diin, mga kaayo mo ang ginapakita mo, pero hindi naton ina madala sa piyak na kinabuhi. Kundi, kung nga anahimo naton ina sa mata sang Diyos kay sang tao, dira kita iya makakita sa mga maayo nga mga puntos. May nga puntos na yan. Kumbaga kung sa mga bata, nagdugang ang star mo to kay Papa Jesus, so go sa imong mga maayo nga ginahimo, kay ilove kay pagid ni Papa Jesus, damo pa pagid star dito sa heaven. Di ba? Amo na siya na kung nga amo inang papel mo sa kabuhi, may tuyo ang mahal nga Diyos. May rason kung nga amusin ang iya pagpasakripisyo sa imo kag pagpaantos. Tandaan mo lang, nene, paintindihan imo bata para nga wala tanggam. Alalayi lang ang imo anak para sa kayuhan sa. Ha? Okay ne? Inalang siguro ang matugda ni Tito Wilma kag kung ano ko, message ka lang, chat ka lang kay Tawe. Ha? Para nga bisan paano once in a while, makahatag man ko sa imo gamay-gamay nga mga points na hindi makapahuyang sa imo. Nga hindi makapadula sa pasensya mo. Ano lang himuan mo, pagbuntaw mo sa aga, for sure, dila sa inyo lugar, kaagahon pa lang gamuklat ng inyong mga mata, kaagahon pa lang sansan nyo gamuklat na. Pagmuklat na, or let's say, kamadmad ng inyong paminsaron kag balatsyagon, bisang gapiyong ang inyong mga mata, Ginoo maayong aga, di ba? Lord, good morning, thank you so much. Nga nakabugtaw ako. Amo nang pinakauna nga blessing niya sa imo. Diba? Sa aton. Nga nakabugtaw kita for another day.
nga makapamahaw kita, makapangapi kita, kung may pandisal pasalamatan nato nila sa mahal nga Dios. Di ba? Nga may paghihong kay kataway sa atong balaksyagon. Kay ina madala mo gidbilog nga adlaw. Bisan ano pa nga panggarit-garit nila, tulog ka lang. Siyo nga lang mata mo kag maghihong. Kung may mabulig ka, hatag ka. Kung wala, pasensya sila. Okay? Nene, sabay ka. Hindi magsibi. Dili pag hinakday. Na Diyos ang kalibutan. Siya nang bahala sa imo kag sa imong anak. Dili ka niya pagpabayaan. Kay God is love mo, di ba? God is love. Kag hindi gid niya kita pagpabayaan. Labi na sa sitwasyon na itong subong, for sure, nga kamo man din apektado sa pandemic nga ini, na, sa COVID-19. Kita ko to ganing inyo, may ginapangladlad to kung sino gusto mag-order by bulto-bulto gani. Kahit sa inyo nga lugar, may ginaman ang produkto, nga mo sila yung maklase sa mga dried fish mo, di ba? Yes. Okay, nini, lang tawag ni Tita We. Sa imo, salamat, gid ha? Okay. Ari ang bahay nun nga itong ginadulot para sa imo, halin kay Jamie Rivera. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sa
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Rivera, ato man ginadulot para sa itong cinema letter sender karon nga hapon, nga taga-isla. Isla sa ano tawi, basara siya sa isa ka isla. Anyway, thank you gid sa imo. Kag madamo gid nga salamat ma sa nambala ni Tito Wilma. Pwede ka maka-message kay Tita Wea. No? Kung gusto gid mo pa. Kung anong problema, ari lang si Tito Wilma para sa imo. Be strong, ha? Kinanglan gida, be strong, ha? Magpakaistog ka lang. Pamilya mo ina. Gani palanggaan sila. Kaputog tang imo man masarangan. Paamo ka na bala tawe. Okay, Tito Wilma, sa aton mananay dira mga kauturan. Sa mga beauty conscious sa ilang skin, nga may problema kamo sa itong sa inyo sinipanit, inyo siko, inyo tuhod, nga mga pasibalo. Kamusta lang dira sa liwat. But anyway, kay Anthony Jones ba na siya? Anthony Jones sa Vilio Siblano. Good afternoon, Tito. Monitor lang ko di from Barangay Inayawan, Kawayan. Hi, Red Simon, si DJ Julius, nagaupon man kay Tito Wilma karon nga hapon. Miss you, kamusta na ikaw? Na? Kag, Renan Aloro Rico, hello, Tito Wilma, mayong hapon with ko sila mga magkagpapa nagapamati. Yes, done ina siya. Kay Sip Rena Villanueva. Good afternoon, Tito Wilma, watching and listening here in La Carlota City. I'm one of your fans. Thank you, kid. Inday Blaza, good afternoon. Salamat kid sa imo. Inday Rosalie Malunes Salgo, good PM tawe. Sa imo man, sa inyo dira. Kaya Tito Wilma, mayong hapon quit ko lang na si Mama kag Papa ko nga nagapamati sa programa nyo. Dari sa kadamo galing sa imo ginsen. Anyway, okay lang ina. Miss Margie, kay Margie Haniva, good afternoon Marge. Salamat gid sa imo. Kag ay happy 12th birthday lang sa akon pagkaisa na kay Jasmine C. Havilio. Greetings coming from Anthony Jones Havilio Ceblano. So happy 12th birthday sa imo Jasmine Havilio. Ang hambal ni Reggie Taliado na Radok. Hello, letter sender. Mayong hapon sa etong tanan. Well, ang masiling ko lang bilang isa ka anak, may ara ikaw responsibilidad sa inyo parents. Suportahi kag himui ang kinanglanon sang imo parents. Kung may mga tao, di na to siya, nadula siya. Kinanglanon sa imo parents, kung wala sila kwarta, kung may ara kahatagi. Hindi ka magupot sa ila sang kaaki, kay kung wala sila
wala ka man sa nga kalibutan. Kag sa imo man nga yes sa imo mga uton, magpalang kaanay ka mo kag magpinuligay, magpinatawaray. Yes, magkabuhi ka mo nga sulod sa gusto sa Dios, wala ka sawayan sa imo isig katawo. Kung may mga tao nga nagaguba sa imo, nagayugata sa imo, pabayida sila. Importante, hindi ka pareho sa ila. Maging maayo ka nga ihemplo. Be a blessing to others. God bless you, letter sender. Yes, Reggie, thank you, Ken. Ha? Hindi kasi mama, yaman kag ang iya nga utod abi among nag-issue sa iya sinanak. That's why nga do para siya problema gid na hindi siya kumbaga hindi siya bala makabato, na hindi siya makabato. Okay. Veron Ellie, mayong hapon sa inyo tanan-tanan. Jessica Dumalakaw Tapdasan, mayong hapon. Ma'am Wilma, pa-shout out sa mama ko. Leslie, papa ko Amando sa Purok Santan, Barangay Takuling. Watching from Cainta, Rizal. I'm sorry, from Cainta, Rizal. Oy, nawala ang sound po habang ni Jessica Dumalakaw Tapdasan. Hindi, naka-mute na siya. Basta mag-play si Tita with music, naka-mute na siya. Okay? Kag Maria Cecilia Pabon Jimenez watching live. Kag yes, okay. Karon naman dugay-dugay. Relax lang kamo, anay dira. Balikan ko lang kamo. Okay? Ito na ni Johnson Plus Gold, si siyempre ini importante man sa ato ni share sa mga palangga na itong mga tagpalamati karon nga hapon. Alas 2:32 na Action Radio Philippine Standard Time. Kung kahapon saging, subong kamuti naman ang share ni Tita Wilma. Kamuti, tanong kung damo man pwede. Di ba? Ang mga pagkaon nga masiling naton ordinaryo sa aton panulok para usang kamote at sa masamiya wala nato na ginatagaan atensyon, no? Wala tagali kabalo nga nagaangko nagali sign sustansya
nga hindi naton makuha sa mga utang nga ginakaon man naton. Kaya sa eskulahan naman ari ba madumduman naton kung sa eskulahan gani magsiling nga nangamuti ka naman, hindi mo silingon nga abot silingon basta sa school nangamuti ka naman ay nanuman na bossing nga failed ka, di ba? Pero kung mismo kamote ang paghahambalan, kalayo sa ibang tao, hindi tuwag din man kay ginagamit ang term nga kamote mo, malayo sa kamaturan nga kumpara sa kamote, ang imo kapaslawan. Bossing nga ng imo pagka-fail sa imo subject or sa imo nga exam. Kaya nga ang kamote, ginakaon, ginatanok, ginakaon, o ginaluto. Nagapanguna ini sa mga pagkaon nga nagatagsan, madamo nga sustansya sa aton, lawas. Pero isa lang mamal ni Tita Wilma, ha? Kung may problema ikaw sa kidney o kung sa matubalak ba, sa kidney, panugyan lang, hindi ka magkaon sobra-sobra gyan. Buti nga nun, hindi ka magkaon damo nga kamote. Kaya niya, pagtuon nga, wala nagapanami, di ba, sa imo kondisyon pareho sini. Buti nga hindi makapaayo para sa imo. Ha? Okay. Ano mga benepisyo sa itong lawas na pwede natin magkaon sa pagkaon natin sa kamote? Masuha natin sa pagkaon natin sa kamote. Sa inyong heart. Healthy heart, di ba? Ang potassium nga sa kamote, nami, gina siya para sa heart. Kaya nga ginamentinad niya ang pagbalansi sa fluid nga makapanubo sa imo blood pressure. Ang potassium man, isa kadako ina, basiling nato isa kadako or isa ka importante nga electrolyte nga nagabuling naman para sa maayo nga pag-pump sa imo heart. Pagpitik-pitik. Ang B6 vitamins nga ang kumansan, kamote nagabuling naman nila para nga, ano ganito mapapas ang homocysteine. Isa'y nakasayang substance nga angin rason sa pagpalamig sang alagyan, sang dugo. Gani dapat na to na likawan. So, namigid kaon ka sa mga. Kagangi mo energy sa lawas. Ginapalawig sang kamote, ginadugangan niyang imo energy. Hindi pa daw sa ibang pagkaon nga mga kararuton, kamote ang kunyang complex na nagaangko na sang complex carbohydrates nga nagahatag isang malawig na supply sang energy sa itong lawas. Dugang pagyed, nagapabakod sa itong resistensya. Kaya ang kamote, damo man vitamin C, kag damo man vitamin A, nga among nagapangunang kinanglanon sa atong lawas para sa mabakod naton nga resistensya, di ba? Kag ginapahagan-hagan man niya or ginapagambalan niya, ang inflammation o kung pagpalamanog sa sulod sa atong lawas, yes. Ang nagkalainay nga sahi, kag kulor sang kamote, may tagsa-tagsa na sila nga ginaangkon nga antioxidant property nga mong nagabuling para nga mabuhinan ang mga inflammatory disorders sa atong lawas. Ay according to color gali. Kadamo ya klase kamote, ba mo nang iya isura pag abri mo ay daw ube, ay pag abri mo ka nami isang pagkayelo, di ba? Yes, gali na inlain man ang iya sini antioxidant property. Kag isa pa gid, ang kamote maayo para sa cancer. Makabulig sa imo palikaw sa cancer. Kaya man nga, nagagwa iya sa pagtuon na tungod sa beta-carotene nga ginaangkon sa kamote, mabuhinan o mapahagan-hagan ang tsansa nga makaangkon sa cancer. Kung permi ka nagakaon sini. Ari pagyid sa mga diabetic nato nga kauturan. Gina-regulate sa kamote ang inyo blood sugar level. Ang kamote bisan matamis, hindi makapasaka sa level sa inyo sugar. Na? Amo na ang kapinasahi sang kamote. Ang kamote nga low glycemic, yes. Amo nang iya ang iya siniginaangkon iya nga kapinasahi. Low glycemic hindi ka tigda sa akong dila. Glycemic, yes. Low glycemic index. Sa diin kontrolado niya ang pag-release ng sugar sa imo bloodstream. Gani hindi ka mahadlok magkaon sa kamote kung ikaw ang may diabetes. Gets nyo? Amula na ito simple. Wala kontra kung ikaw diabetes. Kung ikaw hypertensive. Dugay ka pa, dugay ka pa gutumon. Sila na itong saging na sabak. Sila nila magkaon ka kamuti. Sorry ha. Tutot ka. Gaman lang yung amoy na.
Hindi man, ang iban siguro, pero sa akong wala man, I don't know sa iba, na? But anyway, importante is ang sustansya na mahatag sa itong fine sa raruton nga kamote. Salamat, dear. Okay, Tita Wilma? Yes! Kinahanglan din naton ina. Relax lang, ah. Babalik pa si Tita Wilma pagkatapos ang aton commercial break. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus
2019. Padayon mga ka-aksyon! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga Pinoy squalene capsule nga 100% pure squalene, wala ng horoscope pero nga adlaw Setiembre 25 paamo ko na bala. Pero antes may naton unahon ang unang nga zodiac sign. Happy birthday Anay sa itong mga celebrators for today. Budlayan man ko na di magkanta happy birthday, wala ko ano but any happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Action Rex Cantong. Yes. Happy birthday sa imo, Action Rex. Good health, more blessings, more patience, more love sa tanan. Ang aton wish man para sa imo. Salamat gid. Kag syempre man, enjoy your pandemic celebration for today. Action Rex, happy birthday. Kag happy birthday man kay Inday Norma Rosales. Dito sa may libertad na yun. Inday Norma, happy birthday. Halin man sa amon sa Action Radio kay Tita Wilma kag para man sa imo. Yan. Kay Inday Jasmine Havilio, happy birthday. Halin man kay Tita We, kay Anthony Jones Havilio Sedlano. Kag advance happy wedding anniversary kay Rene Salgo. Toto Ren, sir. Halinin na kay Inday Melanie Salgo Ciliado, advance happy wedding anniversary sa inyo nga duha. When, how, pamo ka na bala. Anyway, God bless you all sa itong tinang nga mga celebrators. Suburan na naton. Ang unang nga zodiac sign, karon nga adlaw. Kuha na tatitawe, Libra, na? Libra, karon nga adlaw. Na? Ang imo horoscope, yes, Libra mo isla mga natao, Setiembre 24, tugtog Oktubre 23 mo, di ba tawa? Yes. Ang mga Libra, kinahanglan, relax ikaw sa tanan nga mag-interact ka bala. Kinahanglan relax, kalma ka. Kag pangitaon mong pinaka madali nga pamaagi para ikaw maging effective sa ila. Paano ka na.
Kag, syempre, ma-attract mo man ang good vibes nga mo makahatag sa imo sa may nga resulta sa tanan mo nga himuon karon nga adlaw. Mga suwati mo nga numero. 22, 25, 52, 11, kag 42. Scarlet red is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, mga Scorpio, nitaw October 24, tubtub Nobyembre 22, kinahanglan Scorpio, batunon mo man. Batunon mo sa imo balatsyagon nga satisfied ikaw sa imo relasyon, sa imo pamilya. Magsalig ka sa imo ikasarang. Aba, magsalig ka nga maayo ikaw sa maayo ikaw sa pakigbagay sa mga kaupdanan mo sa imo trabaho, sa imo pamilya. 31, 52, 13, 45, kag 23 sa mga masuwerte mo nga numero. Purple is your lucky color. Sa mga Sagittarius naman, mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, sa imo horoscope karon nga adlaw, ato ba nga kung anong epekto sa imo desisyon nga ginhimo. Batuna, na? Ang mga problema nga imo man na-experiensyan, may rason ina para nga mas ikaw nga magabakod, kag mas ikaw nga maga-improve. Mga masuwati mo nga mga numero, 12, 50, 31, 42, kag 23. Jade green is your lucky color. Sa mga Capricorn, yes, sa mga Capricorn naman, Tito Wilma, amo ini sila mga natao, Disyembre 22, sa Enero 19. Abi mo malipayon ka karon nga adlaw. Kay nga pa matsagan mo kamag-an sa imo kaugalingon. Ang mga kasakit nga nabatsagan mo, ang mga kasakit nga na-experiensyahan mo, palatandaan ina sa imo mga eksperyensya kag nakatuon ikaw dera. Kag karon man nga adlaw tubangon mo ang kalipay tungod man sa resulta sa imo trabaho. Ano ina? Pagpunti mo nga mga numero Capricorn, 13, 54, 33, 22, kag 43. Amethyst violet is your lucky color. Okay, sa mga Aquarius naman, ang mga Aquarius, mga natao Enero 20, tubtub Pebrero 18, una akong mugkid, nga malipayon ikaw karon nga adlaw. Para nga manayanaya man ang epekto sa imo pagpakig-upod sa mga tao sa sulod sang balay. Halong ka Aquarius karon nga adlaw. Mga masuwanti mo man nga mga numero 50, 15, 35, 42, kag 25. Mustard yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman, mga Pisces, mga natao Pebrero, Justin Weather, tugtong Marso 20, yes, Pisces. Dakato lang dapa nga ilong itito, enjoy mo lang ang moment mo, subong iyak nga tion. Or subong man nga adlaw. Enjoy mo lang na para nga makahimo ikaw, kag makaangkon ikaw sang maayo nga vibration. Kag, siyempre, kon relax, kag makabatsag ikaw sang kalipay, nagabaskog man ang imo immune system. Tod na! Masuwati mo nga numero 52, 24, 36, 18, kag 46. Lucky color, strawberry, red. Sa mga Aries, yes, ang mga Aries, ang mga Tita Wilma, mga natao Mayo 21, tugtong Abril 19. Ang imo ihibalo, para ina sa pagpasangkad pagid sang mga kaayuhan nga nag-abot sa kabuhi mo. Kinahanglan mag-focus ka lang para nga ma-develop mo pagid ang kaayuhan sa kabuhi mo kag mangin malipayon ng bugos na pamilya. Masuwati mo nga numero Aries, 11, 21, 43, 55, kag 32. Tangerine is your lucky color. Okay? Sa mga Taurus naman, mga Taurus, sa tao Abril 20, tugtong Mayo 20. Ato ba nga ang maayong nga sitwasyon sa karang tao yan? Kag sunda ang imo himuon nga desisyon. Paninspad ka, tagaan mo inaaksyon para kaayuhan kag oportunidad mabaton. Masuwati mo nga mga numero 13, 26, 38, 43, kag 25. Checking pink is your lucky color.
ina ang mga unang zodiac sign para man sa ito horoscope karon iya nga adlaw. Relax lang. Si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos man sa pila sa mga importante nga mga pahidayon. Sa imulio? Ang thyroid ko Okay. Inday Melanie Montoya, hi! Salamat man. Wala, gido si Abu Bakar Labuli. But the most fruitful decision of my existence ambot sa imo, na? Ni Maneng Jo, sa lang gamayong hapon, nag-upod man si Maneng Jo sa ito sa siningapon. Margie Haniva is watching. Thank you. Kag, along tour SK, ari pagid isa, trading man ni ang ila gina-introduce sa mga palanggan nito ng mga tagpalamati nga sa ito ng FB Live, hindi gid kamo magpadala-dala. Ha? Tandaan nyo kaya. Kaya basulo ninyo si Tita Wilma. Halin kay Gina Galon pagsubiron. Happy birthday, Action Rex Cantong. Wow. Siya, Rivera Hinab, siya, kamusta? Halunggid, no? Salamat gid sa inyo. Good afternoon lang dira sa imo. Good afternoon, Tito Wilma. Ari lang kami ga-monitor sa imo program. This is my life from Gina Pagsuberon diri sa South Bay Subdivision, Bago City. Okay, thank you so much, gid Tita Wilma. Okay. Kag Inday Concepcion Rodriguez, mayong hapon man tawe kay Cathy Veer. Good PM tawe. Salamat gid. Mayong hapon man titawe sa akon mga tiya, si Tita Marilyn J. Yes, si Tita Marilyn J. Duran, kag Lola Gabing, nga nagapanghagpas ni Gorono, nagapanghagpas balunggay, nga nagapamati man sa imo. Hello, Lola Gabing. Good afternoon. Salamat man sa imo. Mapaamo ka na bala. Sige lang, Lola Gabing. Pero hinay-hinay ka lang da. Man kabudlay kid sa sitwasyon iya sa karon. Hinay lang. Kag kay Inday Rose Guevara mayong hapon enjoy kit si Shem Inday Shem Nathan Sok, good afternoon mayong hapon lang dira sa imo. Kag syempre Dennis Richard Tibor Roma, good afternoon. Kay Nene Leia Gatcho Kabato, kamusta na? Mayong hapon lang dira sa inyo, ha? Ano gani? Halong man. Salamat gid. Kay Nene Jean Gatcho Kabato. Mami dear na ni Action Doral. Franklin Delohio, good afternoon. Kay Jessica Dumalaw ko, na taplasan. Salamat gid kay Bing Soperal, kalyan sa Emasino. Salamat man kay Tuto May. Rosalie Malunas, yes, Inday Rosalie, good afternoon. Inday Maluna, yes, Rosalie Malunas Salgo. Connie Ho, grabe. Puwerte nga mga na ganito nga mga account name. Naman nag-upod sa ito. Ito, Philip Canalonso, guy, good afternoon. Inday Jean Osicer, salamat man. Jennifer Ann Cinco, Lizadas, good afternoon. Yes, salamat gid sa inyo. Kag Ryan Junella, good afternoon. Yes, pwede gid ka padala. I-send lang ang imo sa story. Hi, Tita We, good PM. Isa ko sa mga fans mo sa imo program sa This Is My Life. Gusto ko tani mamangkot sa imo. If every time nga magbasa ka bala sa mga letter sender, basa pa man ka sa mga messages halin sa mobile number, sa FB Live messages halin sa mga listeners. Mangkot lang ko, tita. Salamat gid sa FB Live. Ara, gabasa greetings gani kita subong, di ba? Yes, ara gid. Salamat gid sa imo. Reggie, yes. Inbasa ko bala message mo gina para sa atong letter sender, wala ka kabate. Art Radsput, salamat. Kay Alves Molina, Maylina Joshso Arturo, salamat kid.
kadamo. Di ba? Nabasa ko na kayo nang imo sin message. Okay, enough na nanay Tita Wilma, balikan talang na kami chimpo karon. Okay. Ang oras ginadulong sa inyo, songs? Atin na DTX 500 capsule, ha? Standard Time, in Punto Las Tres, ang actual ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Yun na ito ng atong sinipagpangamuyo. At dininyo si Tito Wilma sa pagpangamuyo sa aton orasyo anterata batid sa COVID-19 para gid sa atong tanan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini.
Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Nagmadamog na salamat. Padayon kami nga magapanawag sa imo, kag padayon kami nga magapangamuyo sa imo. Sabay pa nga pamatian mo Ginoo ang among man pag pangayo pan imo kaluoy para sa amon ginapatiaway sa karon ano sa pandemic and COVID-19. So salamat kit mga palangga naton nga mga tagpalamati. Kay Mama Lorna Hava, kay Papa Rolando, kay Marita si kay Marnie, halong kamuda, I love you all. Alinek kay Marcy Felizardo. Salamat, kid. Okay, Tita Wilma, kapuson ka ni Anay, dali gid lang, sa puso na ito nang nabili na ito ng mga zodiac sign para man sa ito na horoscope. Gemini na kita. Nami ang pamatsaga ni Gemini karuniya nga adlaw. Kay puwerte, kabaskog sa imo vibration. So, both silingon, blessings, mag-abot gid sa imo. Mas wati mo nga numero 50, 10, 22, 32, kag 45. Ivory white is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer, Hunyo 22, October Hulyo 22, about timing gid. Timing gid, kaya ang tao nga kinahanglan mo nga masugilanon, masugata mo. Kag mahambalan ninyo ang dapat ninyo nahimuon para sa kayuhan sa inyo pagpangabuhi. That's what mo nga numero Cancer, 20, 35, 5, 52, kag 43. Vanilla brown is your lucky color. Kag sa mga Cancer naman, mga Cancer, nga tao Hunyo 22, Octubre 22, ba, arigid timing. O, Cancer, so yun na ito, inano panunok nito, Leo na, na? Leo na. Ang mga Leo na tao Hunyo 23, Octubre 22. Subong ang gusto nga tion para sa imo desisyon nga kinahanglan imo gid aksyonan ina para sa kayuhan sa bugos nga pamilya. Magbuligay ka mo, Leo. Mas wati mo nga mga numero 58, 23, 30, 8, kag 40. Sapphire blue is your lucky color. Kag sa katapusin nato nga zodiac sign Virgo, ang mga Virgo naman ito Agosto 23, September 23, sa mga happy thoughts ka ba na Virgo, mag-focus ka dira. Ha? Kag mag-desisyon ikaw nga may maayos ang balatsagong kinangang positibo, na? Para iya karon nga adlaw. Kay nga may mag-aabot sa imong nga sorpresa nga iya kalipay mo din. May maswati mo nga numero 10, 35, 55, 20, kag 41. Lucky color mango orange. Okay. Inang kabagusan sa ngayon man pagbasa sa inyong nga zodiac sign para man sa inyo tag sa kahoroscope sa karon nga adlaw Biyernes. September 25, tuig 2020, kay Maria Cecilia Pabon Jimenez. Yes, salamat man. Pasensya na hindi natin malabutan. But anyway, salamat sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga adlaw. Ang ato naman Bible verse for the day.
Halin sa Romans chapter 8 verse 28, and it says, "And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose." Salamat, Gid. Kaga pasensya sa wala na ito malabutan. Standby na sa matahong na drama ng pahisang pagsigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,